Si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Siling sa migo ko, itry ang extend food supplement for men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan. Abaw. Gatok turaok gid ang akon man no. Kanamit gid sa experience ba? Extend food supplement for men. Extend food supplement for men. Ako si Fred Domingo, Extend food supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend food supplement for men. Kaysang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend food supplement for men. Epektibo gid. Extend food supplement for men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigo bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigo nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalinas sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. D3 Bio with Vizio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas hapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan tungod sa D3 Bio. Amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. D3 Bio. D3 Bio with Vizio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumal sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. D3 Bio. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtatna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upo kag sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix Cafe Detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix Cafe Detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify. Nabulig mapaniwag kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan. Diabetes, ligawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Philippine Standard Time, alas 6:39 sa gabi. Sa pasimula, ginawa ng Diyos ang sanglibutan ng maganda, mapayapa, puno ng pagmamahal at kaligayahan. Ngunit, dahil sa kasalanan, ang sanlibutan at ang mga nanananahan dito ay lubhang napasama. Makikita natin ito sa kalikasan, sa kalagayan ng mga pamilya, at gayon din sa moral at espiritual na kalagayan ng sangkatauhan. Ang Diyos ba ay nagpabaya lamang dito? Hindi ba siya naawa sa ating kalagayan? Ang Diyos ay naawa sa atin, mga kapatid, kahit sa mga panira ng kaaway, dahil sa pag-ibig at awa ng Diyos. Siya ay nagtayo ng mga reformador sa bawat panahon. At ngayon, narito ang tinig
ng Reformasyon. Tinig ng Reformasyon. Ang programang naghahatid sa inyo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa pamamagitan ni Panginoong Hesukristo. Tinig ng Reformasyon. At ngayon, narito ang inyong lingkod. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us. Welcome to the family. Sa mga kauturan, kabiyanan, good evening, maayong gabigid sa inyo tanan. Dalayon sa gihapon ang Dios nga naghatag sa aton sini nga tempo. Sa bilong nga adlaw, ginhalungan kita, ginatipan, ginpakamaayo, manangas sini nga kagabihon dari kita. Kag dayawon taman ang Dios kag pasalamatan. So live kita gihapon subong sa aton live streaming. Ang aton Magic Eye nagadamo na diri. Naglabot na sa lapit 30. So dalayaw ng Dios. Diri nakita naton diri si Sir Edmar Likena upod sa iyang mga kaupdanan sa iyang grupo. Kag dari man si Madam Kim Wanisa, good evening man sa imo kag sa tanan nga nagapamati isang tinig isang ng reformasyon. God bless you always. Sige Madam, thank you so much. K5 Pasi, good evening. And the followers. And then si Madam Aisa Ahmed, good evening man sa imo Madam. Ang aton nga gwapo subong kaupod diri sa technical department duwad gid sing liwan kundi si Sir Andre Fred La Pastora. Mayong gabi sir. Now diri man si gimaing gabi Brother Hiko. Si Brother Crispin Hiko nakupod sa aton diri. Salamat gid. Aton Magic Eye nagabot na sa 36. Salamat sa inyo nga pag-ubod sa aton tanan kay diri sa inyong mga followers man nga nagaulopod sa inyo. Sa ginasiling ko na, dalayaw ng Diyos sining kagabihon, kag pasalamatan taman siya sa tanan niya nga pagkamaayo sa ting adlaw. Kay kita, ari, yapon ginprotektaran, ginpagkamaayo, kag amo na nga pirmi kita nga magadayaw, magapasalamat sa iya. Lipot aton tiyempo, wala na nga aton panamyaw, basta kumutanan, dari sa panay, sa bilog nga panay, tanan nga man nakahukap subong, maagabisin na tanan, kag sa tanan man nga nagaupod sa live streaming, mayon nga gabi. Ang aton nga utod, aton si Madam Merna Hamri nga perminar ko po sa aton. Mayong mga gabi Madam Merna nga subaybay ako permi sa tinig ng reformasyon. Salamat, God bless, thanks. Sige Madam Merna, kag pwede mo na i-share mo nimo sa imo man nga mga kaupdanan, mga kagrupo sa group chat kung may ara para man nga makapahimulos sila. Sana aton nga permi na lamang diri nga balik-balik, way gid sing lewan kundi nga kita tanan makaangot sa Ginoo. Kay kung hindi kita makaangot sa Ginoo maguturan, makabiyanan, kadelikado gid katama labi na sa aton nga tiempo subong nga gintugutan sa Ginoo ang kaaway nga kung kisa damo nga mga naglatabo, mga disgrasya, kung ano na lang kag kabalo na kita sa mga nagapamati sa balita, patay dito, patay diri, grabe no? Mga kaluluoy sa mga biktima. Pero nga tugutan na siya bangod kay ang Ginoo nagpasugot kay sa aton mabasa mga impenitent na daw. Uy, anong butang balon? Ang pulong impenitent bugat na siya. So, ang butang balon daw ay nahuna-huna nga magalagad sa iya kag hindi na may nulsolon. So kaluluoy ng mga nangin biktima. So diri nakasulod man si Sir Hudlo Montana. Maayong gabi si mo sir. Ay naglabot na kita sobra 40 sa aton nga Magic Eye. And 44 diri nakita ko. So dalayaw ng Dios. Ara kamo nagalantaw sa inyo lolo. So wala mo lang na ang aton nga pagpanamyaw sa inyo tanan kag padayon na kita subong sa aton nga pagpangamuyo, mga muyo anay kita, hatis kita magpadayon sa aton nga pagtuon sa puno sa Ginoo. Mapagpala at mahabagin naming Panginoong Diyos sa mga sandali pong ito, kami po ay narito muli, dumudulog sa inyong banal na luklukan at pinasalamatan po namin ang inyong dakilang pag-ibig.
na kami po ay inyong pinatabayan na iniingatan sa buong maghapon, ligtas mo na sa lahat ng mga panganib at kapahamakan, sinapit sa gabing ito upang makapagpatuloy sa mga pagpapuri sa inyo at mga pag-aral sa banal ng mga salita. Pagpalain mo man ang ginagamit na himpilan kay 5 News FM at higit sa lahat ang Theodore Camiloy at kanyang pamilya na patuloy nawa ang mga pagpapala na kinakailangan di lamang sa kanya kundi sa lahat ng mga kawani at sa aming lahat at bawat pamilya na aming kinatawan na aming kinakailangan ang physical, mental, spiritual, financial, and protection. Pagpalain mo ang mga nanood sa Facebook at mga nakikinig sa radyo sa lahat ng mga dako. At itong lahat aming samot na langin kasamang pagpatawad sa lahat naming mga pagkukulang at pagkakasala laban sa inyo. Sa pamagitan ng matamis na pangalan ng aming Pinisus. Amen. Good evening, Madam Aina Salarda Tuling. Good evening man sa imo. Good evening man, Sir Hudlom Montana. Now, ang aton itong gina-istoryahan lang kagabi. Istorya malaning atong pagtuon dali. Bali, mga kasayuran nga aton mahibalaan nga agid bala nga ang tao nangin amunan ni sinisubong labi na sa aton nga tiempo. Kabalo kita nga sa aton nga gini-istoryahan kagabi, nagsugod lamang ang sala tungod sa padihot sang manog nga ginsudlan sang espiritu ni Satanas. Amo na nga maayo gid kayo no na maigid katama ang cell stock sang manog. Gin-revise lang niya Jutay ang ginhambal sang Ginoo nga sang gintuga na ang aton una nga ginikanan dayon ginbutang dito sa talamnan sang Eden. Ginhatagan sila sang ilang kalanon, halos tanan nga mga puno o mga prutas dito sa talamnan, pwede sila magkaon, libre. Luwas lang sa isa. Ang kahoy nga nagabunga sang ginhambal ito nga tree of knowledge, the fruit of the tree of knowledge between good and evil. Amo lang tani ito ang bawal sa Ginoo sa ila. Pero nga ang amo pagid ang ilang ang gintinguha. Kaya nga man, bangod sa cellstock gani sang kaaway. Ano ang cellstock sang kaaway? Suno sa inyong nga nabalaan, suno sa mga nagabasa sa Biblia. Amo na gani nga sa siling naton diri nga ang cellstock subong sang mga naga-promote sang ila mga product, bisan ano lang ang mga product sa Facebook man, sa TikTok man, bisan diin na lang sa radyo, sa telebisyon nga nag-success kay tungod na sa maayo nga esplikasyon. Dayon ang iban bisan hindi maayo ang epekto pero na-convince gyapon ang tao. Kaangay sa halimbawa mga scammers, damo mga nagka-scam. So mga biktima kita sa lain-lain nga mga scam. Di ba? Muna nga ang una nga scammer amo ang Satanas, amo ang yawa na scam aton una gidikanan. Amo na nga kahapos na lang sa aton subong ma-scam. Scam, di ba? So diri sa sugilanon nga ang nakasala sila bangod sa cellstock sang kaaway nga amo ang yawa. Dayon sa dira nga nakasala na sila, dayon nagpanago, ginpangita sang Ginoo, sang ginpamangkot na sang Ginoo, ano na ang ilang mga sabat. Ang ila sabat, mga uturan, magabyanan, samtang naghambal ang Ginoo, tao, lalaki, diin ka. Nagsabat naman siya nga, nahadlok siya, dayon nagpanago, nga man, kay nahuya siya sa Ginoo. Hublas daw siya, bao. Dayon ang Ginoo, nagpamangkot man, daw, amo na nga kung maghambal ang iban nga mga tao, nga ang Ginoo daw wala kabalo. Pero ginhimo, gintuyo lang to sa Ginoo, agon nga, mabalaan niya kung ang tao bala nga nakasala mag-ako gid kay laban sa aton, laban sa tao nga hindi gid dayon maghambal, hindi magtuad, no? Magtuad na lang kung maipit na gid siya. Kung maipit na nga kung kisa madakpan na gid siya, dito na siya mag-ako. Pero maguturan amo na ang paghinulsol nga hindi na batunon sa Ginoo. Ngaman
Bangod kay hindi na siya nagtuad, hindi na siya naginulsol, bangod kay siya nasubuan sa iyang nahimong sala, kundi bangod kay nahadlok siya sa silot. Amo ning natabo nila kay Adan kag iba. So pareho man tani diri, dito na nagsugod ang silot. Ginpakamalaot unas tanan ang manog sa ato nang ginbasa kagabi. Pagasilutan siya nga aman tungod kay sa tanan daw nga mga sapat siyang magsaog, pero patingala kita subong damo naman ng mga sapat nga nagsaog. O di ba? Ang centipede nagsaog man nagyapon, hindi man na sa hindi man na manog. Ang iban pa ang gintawag naman sa Bisaya nga labud, nga daw train nga ang yang ihi makabulag daw kung maihian ka. Saog man nagyapon, damo na saog, buaya nagsaog man na. Pero mo tamalon nga ang silot sang manog, tapos ang iyang pagkaon daw yabok. So diri na. Tapos ang babae ginhambal na diri ikaw kag ang babae magudumtanay, ang mga tao kag ang mga manog mangin kaaway sa wala sing katubtuban. Ang mga tao magadugmok sang imo ulo kag magabuntog ka sang ila mga tikod. Amo na nga kagton sang manog ang tikod unas tanan daw. Balit traidor gid ang manog no, nga aman kay tikod man ang kagto niya hindi man sa tubang. Pero ini siya isa ka propesya, luwas kay isa ka propesya diri ang ginhambal nga may pag-inaway gid bangod sa sala. Biskan sa pamilya na lamang may pag-inaway, magtiayon, pag-inaway, magulutod, mag-inaway, magpatyanay, nga man bangod sa hisaay, kung ano na lang ang bisan ano na lang ang mga padihot sang kaaway. Dayon muna nga nagsiling ang Dios sa babae, dugangan ko ang imo nga pag-antos sa imo pagbusong kag sa imo kasakit sa imo pagbata. Pero handomon mo gihapon ang imo bana kag siya magagahom sa imo. Baw. Amo na nga ang babae daw magahandom gid siya bana. Amo gid ni ang pinaka rule. Di ba? Pinaka prinsipyo. Pero vice versa man na. Ang bana man maghandom man siya apon sa sawa. So kay kung hindi maghandom ang bana sa sawa, di ano matabo. Amo na ngita lain, baw disgrasya na. Amo na nga nagsiling man ang Ginoo sa lalaki, kag nagsiling siya sa lalaki, bangod kay nagpasugot ka sa imo asawa, kag nagkaon ka sang bunga sang kahoy nga ginsiling ko sa imo nga hindi pagkaonon, ang duta pagkapakamalaoton tungod sa imo. Grabe. Amo na ni nga halin sang una hasta subong. Hindi kita tingala nga kadamo-damo nga mga pagkamalaot. Terribly kadamo. So damay ang tanan. Tapos magapangabudlay ka sing todo sa bugos mo nga kabuhi agud nga makapatubas ini sing tuman nga pagkaon para sa inyo. So man nga sa subong ang damo gid nga ano subong is mga mag-uuma kaysa una nag-uuma man lang sila, magpatubas sila sa uma. Pero sa subong bangod kay damo na negosyante, damo na mga establishment, lain-lain na nga mga trabahante or mga trabaho. Damo man sila trabahante. May ara sa opisina, may ara sa eskwelahan kay mga teachers, tanan-tanan lain-lain na nga mga buluhaton. Pero ang point is amo ni ang punto sa pagpangabudlay. Maayo lang ang mga CEO, maayo lang ang mga negosyante, kay nga aman sila man ang tag-iya. Pero mga trabahante, di kung kisa labi na kung dalok ang amo, labi na kung medyo mangis ang amo, kaluluoy ang mga trabahante. Nga man, kay kastigado. Tapos way pa maayo sweldo. Manang kaluluoy. Pero ang point diri nga amo ni ang survival sa kalibutan. Ngaman, kabalo kita nga jotay lang ang mangaranon kaysa mga pigado. Kag hindi man makasurvive ang kalibutan kung damo mga mangaranon. Halimbawa, mangaranon lang kita tanan, ay di wala na diri technician. Hindi man ni mangin technician diri si Sir Andre Subong, mangaranon baw. Pero paano makasurvive ang kalibutan kung mangaranon tanan? Hindi gid siya nga aman way man mag-ubra, way na matrabaho. Adi way na kita kaunon. Sino pa mag-uma? Ha? Sino pa magsabog sa talamnan? Wala na. Amo na ang Ginoo nakaprogram na daan, amo gid na ang matabo, pero
ni siya, isa diri is resulta sa pagpakasala. Kaya kung hindi nakasala tani, sa ginasiling na naton, ginabasa naton bersikulo, ginbutang sila sa talamnan, kag sila tanan, si Adan kag si Eva, kag sa iya tani ito nga kaliwatan, libre ang pagkaon Oo, kaon lang sila dito. Magatipan lang sila dito sang patubo na sang Ginoo nga mga prutas. Munang diri makuturan, amal diri ang duta magapatubo sing hilamon kag tunukon nga mga kahoy-kahoy kag pilitan ka sa pagkaon sing mga hilamon sa latagon. O napilitan lang Muna nga sa subong, ang wala maanad sa utan, mapilitan gid sila. Mapilitan sila. O ngayon nga man, maanad, labi na sa subong, damo na kayo nagbaha ang mga junk food sa grocery. Gin-patronize man sa tanan, ngaman kay namit, bangod sa additives, preservatives, muna nga gin-patronize. Pero, originally, biskan nga ang tao tani ito nakasala, kag biskan amo na lang nakasimple tani ang pagkaon ginpreparar sa Ginoo para sa tao, pero bangod kay ang tao nag-abuso na siya kagulingon, ang resulta pagid nagnubo pagid ang edad sa mga tao. Grabe nang gamay na ngin gamay na ang naggamay na makaturan ang tao. Kay kabalo naman kita nga sa una proportion gid kita ang tao, wala dagko buyon. O kundi mga maskulado sila nga aman bangod kay nag-obra. Obra sila, trabahante sila. Ay kaduha, ang ginakaon nila sustansyado nga mga kalanon. Dayon wala junk food sa subong kay ang ginakaon sa mga tao subong ang mga delicious biskan hindi nutritious kaon nga aman kay namitron. Sa muna nga diri gini ang pinakadako diri nga pagkamalaot sa tao, kinahanglan magapabalhas ka kag magaobra kay sing todo gid agud nga magapatubas sing pagkaon sang duta. Tubtob nga magabalik ka sa duta sa diin ka maghalin. Kay ginhimo ka halin sa duta kag sa duta ikaw magabalik. Amo na nga hindi kita matingala nga mapatay na kita. Mapatay na kita, balatyaano na kita, dayon labi na sa aton subong nubo na gid kita mga aton edad. Kay sa una kun nabala naton history sa primero nga henerasyon halin kay Adan pagadto kay Noah, ang average sa edad antes na patay is 900. Wow. More or less 900. Kay ang pinakatigo lang namatay si Metusela 969. Ang pinakanubo edad sa ila si Lamik 777. Wow. Sa mga makaturan kung aton nga pinsaron maayo, dako ang resulta nga gindulot sang sala. Amo na nga kita sa subong dumdumon ta ni maayo. Mapatay na magid kita. Kay mapatay naman kita so dapat preparado kita. Nga tani mapatay man kita ubuhi man kita sa pagbalik sa Ginoo. Preparado kita nga makahimo kita sa pagsugata sa iya kag makaupod sa iya kay may ginpromisa siya nga puluyan nga langit nun nga ang mga puyo dito ay nabalatian puro na kalipay pulos na lang kalipay way na lakot nga mga kasubo wala na balatian dayon may ara na kabuhi nga walay katapusan. So padayon tani buwas mag-autoran kay ang aton tiempo naubos naman ang mga minutos nga ginhatag sa aton. Basta nga hindi tagin pagkalipatan ng Ginoo. Antes kita magtapos, ako na recognize diri si Madam Winifreda Sarmiento. Good evening man sa iyo, Madam. God bless you too. And si Madam Kim Bonisa, kang diri kung tama man kita ka manggaranon, hindi man kita malipay. Hindi daw siya malipay si Madam Bonisa, kundi tama ka manggaranon nga hindi ka man malipay. So, sige lang, kay ang iba na malipayon man sila. Tapuson naton sa nubo nga pangamuyo. Dakilang Diyos, nasa katasan po kayo ng mga langit. Muli kaming dumulog sa banal na luklukan. Pinasalamatan po namin dakilang pag-ibig. Patubay at gabay. Maraming salamat po sa pagbulay-bulay namin muli. Paulit-ulit naming pinakikinggan at inalam ang inyong mga katotohanan, lalo tigit ang kasasayan ng tao. At kung bakit naging ganito na ang mundo ngayon sa kasamaan. Pagpalain mo nakikinig sa radyo, nanonood sa Facebook. Pagpalain mo ang ginagamit na himpilan, K5 News FM at ang Theodore Camilo Oy at pamilya. Patuloy nawa ang mga pagpapala na lagi naming hinihiling na kalusugan
or physical, mental, spiritual, financial, and protection. Pagpalain mo lahat ng mga kawani. At itong lahat ay misamot dalangin kasamang pagpatawad sa lahat naming mga pagkukulang at pagkasala naman sa inyo sa isip, salita at gawa sa panggitan ng matamis na pangalan ng aming Panginoon Hesus. Amen. So mga katuran, magabiyanan, sa gihapon, padayon lang kamo sa pamatiistanan ng programa sa K5 News FM Iloilo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Inyong napakinggan ang Tinig ng Reformasyon. Para sa karagdagang impormasyon at kasagutan ng inyong mga katanungan, mangyari lamang bisitahin ang Facebook account na Carlos Estrera Sr. CARLOS ESTRERA Sr. O kaya ay mag-text o tumawag sa 0912-364-2757 o 0916-391-9009 at maaari din bisitahin ang website na www.sdarm